Lalaki patay matapos makuryente sang gingamit sining live wire sa pagpangisda sa Leganes, Iloilo. Si John Sala nakatuto. Patay na sa nasapuan Sabado sang agang 34 anyos nga si Renel Tadifa Salvacion. Nagahigda ini malapit sa Suba sa Sitio Pao, Barangay Napnod, Leganes, Iloilo kag nagapalangit na. Ginapahayag nga pasado alas 5 Biyernes ang hapon pa ini nagalit sa balay agud magpangisda sa Suba. Nagagamit ini sang live wire sa pagpangisda. Nagaangot gid sa ilang main switch sa balay ang live wire suno sa kapulisan. May mga paso ini sa kamot kag dughan. Sa payag sang utod sang biktima sa kapulisan, gindulong pa ni Renel sa ilang balay ang mga nakuha nga isda kag nagbalik sa lugar agud himuso ng live wire. Dito na ginapatian na kuryente ini. Tuway na sa kapuli kagabi. Pagkaga, amo to nga ginpinangita sa iyang manghod kag iyang nanay. Amo to na sapuan nila ang amo nga biktima. Wala sang may nakitaan nga foul play sa kamatayon sini, kag lunsay pilas ang pagkakuryente lang ang pilas nga nakitaan. Sila mismo nag-refuse ko sila. Ngay hindi na pagpa-autopsy kay gabilib na sila nga purely accidental lang gid. Nagapanawagan naman ang kapulisan sa publiko nga likawan ng paggamit sang kuryente sa pagpangisda, bangod delikado kasubong sang natabo kay Renel. Upod kay Hansi Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.